Dako ang pagpasalamat ni AG March Ryan Filonco, 24 anyos nga tumandok sang Barangay Kalubihan, Haro, Iloilo City matapos nga nagtapuan sa October 2024 Fisheries Technologies Board Examination. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Filonco, iya ginpayag nga wala sinisang una na imagine ang kaugalingon nga magkuha sang kurso nga Bachelor of Science second BS Fisheries apang mangod sa luyag sini nga mag-explore amo ini ang iyan napilian sang nag-apply sa University of the Philippines sa UP Visayas. Dugang pa niya, hindi siya ang sahi isang estudyante nga tuman kaukod sa pagtuon sang iya kolehiyo kag ang nangin goal lamang sa niya amo ang makagraduate apang nakakuha pa ini sang Latin Honor bilang cum laude sang naggraduar sang tuig 2022. Matapos ang graduation, gilayon ini nga nag-obra sa isa ka pribado nga kumpanya nga naga-engage sa shrimp farming sa sulod sang duha ka tuig. Nag-amat-amat naman ini review humalin Enero sini nga tuig kag gintumod ang masahuan sini nga estratehiya sa pagtuon, pagsabat sa mga questions kag pagpulo pamangkot sa mga anay nag-take sang nasambit nga pasinawan. Sa Oktubre 11, nagsugod ang ila exam kag naglaom ini nga bisan makapasar lamang bangod wala man ini gina-pressure sang iya supportive nga Iloy. Nahibaluan nga Oktubre 16 sang nagwa ang resulta. Una nga may nagtag sa iya nga naga-congratulate apang wala pa ini ideya nga siya ang may pinakamataas nga rating kag nagtapuan. Sang nabukoran na ang ginpadala sa iya nga link didto na niya nahibaluan. Rason nga nagsinggitan ini isang tuman kakaripay nga nabatian man sang iya Iloy kag ila ginapasalamatan ang nangin resulta sang ila pagpangabudlay. Yari ang kabahin sang payag ni Filonco. Feel ko this is nga ako nag-strive with ako to aim for the best. Kaya it's something na I can give as a reward sa ako ng mom. And syempre ma-feel ko although hindi man siya that vocal with regards it. Balan ko man super proud sa akin sa mga ko. Si K5, Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagkalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.